sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Sa liwat, maingag na naman sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome lahat diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita kadasig lang, no? Friday the 13th. Tisiling nila ang Friday the 13th, depende kung na may ara man nga daw ka lucky day, may ara man nga medyo halong kita kay daw kasingki kuno ang pitsa 13 magtuon sa Biyernes nga adlaw. Pero nga ato lang diri panugyan sa publiko, anuman ang imo ginahimo karon nga adlaw, anuman ang imo mga buluhaton, halong gid, no? Halong gid kita sa Friday the 13th naton nga presentation. Ikaduha na kita nga Biyernes sa bulan sang Agosto. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan ang mga nagasunod na diri sa Aksyon Radio Bacolod nga mga program, no? Umpisa pa kaina sa aga sa pagbukas gid sa amon sini nga pagpangalagad. Aksyon at Tayhopon checking in sa kinaandan until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline 2006 won WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Subo-subo iniho nga report kag update kay actually kagabi nga monitor ko kay Aksyon Bray, naga-interview to siya sa taga Department of Health. No, may mga gina-check to bala kay ti dito sa Manila man kahapon do malusod ko sa pulungkuan ko after nga naggulpiada viral bla tong report kag interview sa isa ka doktor nga nagpalayag sa iya sila nga mas delikado ang kwan bala ang vaccine i-compare sa mismo virus. So siling ko na ini anay nga makonsider na ko fully vaccinated sang Johnson & Johnson. Amo pa ning balita. Ang kulba ko kapon di ama kay ihado mo. Ang pinanawag sa akon di ama. Nagambal siya kumustang pamatyag mo toy. Di bla fully vaccinated ka na sa Johnson & Johnson. Siling ko oo. Nya lang tuwab lang balita o. Kibot ko mo. Ting kakita doon nga ambal sa doktor siling nga baw. Delikado ang COVID-19 vaccine compare sa virus mismo. Now, inayawan kapon nga daw sang eksplikar ang taga Department of Health ang ang gobyerno nasyonal agud nga tadlungon ini nga impormasyon. Tuway labot sina kabalo ka naman nga subong ang public kag ang social media grabe ang technology sumong grabe gid ihado daw. Believe you me. Jutay lang nga lihay ya, jutay tingki lang. Hinali mag-viral gani o kung mag-trending ang imo sini nga gin-post o kung ang imo interview, ang imo sini nga program, instantly, grabe dayon ang effect sina, no? Sa netizens, grabe dayon ang damo-damo dayon na ma-share, damo-damo dayon ang luyag makaibalo kag nagalaptag gilayon. Tiamo na siya, no? Ang dako kung tani nga mabulig sang teknolohiya. Daw aring balita ay nakibot kita kay diri sa Bacolod City may bago nga variant to. King confirm ang Delta variant taring na sa Bacolod. Kag ini na post dira sa Facebook mismo sang Public Information Office PIO Bacolod City. Ang naputang dito nga actually may mga background gin kompleto man, no, ang information regarding sa sining Delta variant nga na record for Bacolod City kag hindi lang isa kundi duha. Ang EOC nagapaninguha karon kag nagakandak sang ginatawag nga contact tracing. Amo ni siya actually ang pinaka mahimo lang subong sa city agod nga hindi na no maglapta ma-determine kung sino to ang nangin close contact. Actually, hindi gid man
ang mga nag-positive sa genome sequencing ang result, okay man lang kunong status nila. I-check ta in a short while with City Ad Ang dugang sini nga detalye para makurihiran o kung matadlong ta, maplastar ta, kag may baluan sang tao, ano na ang ginahimo karon sang syudad. Kung kunano na di na kita dapit sini, nano what will happen next? Kitika balo ka ho, pitsa 13 kita subong, we are expecting nga pag abot sang Agosto 15, nga ina sa Domingo, ga-expect kita mo, nga pagka-Lunes, may lain kita nga quarantine status di sa Bacolod City ho. Ga-expect kita nga magbalik sa medyo mas manubo. Nga quarantine status, nga tanan kita luyag sina, ti anong ta pagbalik sini karon kung pareho sini nga may balita yasang Delta, no? Ang Bacolod City, isa ini ka-challenge kay even the mayor nag-order na siling niya dali lang i-secure ang mga areas no nang may record banagon sumag i-check ta na karon dugay-dugayang dugang nga detalye sini. Subong man nga adlaw may ara sang mobile vaccination activity in city kag ini intended sa mga mayor nga merkado diri sa Bacolod City. Now, ang ginahimo subong actually sang city naga may mga innovation, no? May mga ginahimo nga program. Ang purpose nga mapadasig ang vaccination activity. Tinapinsaran niya sang alkalde nga diri sa Bacolod may ara sang mobile balang bus nga dira may ma-onboard ang mga vaccinators, ikarga dira ang mga medicine at tanan makuan sila. Why man si Dr. Chris? Kay gusto tatani maplastar niyo kay hindi man pwede ni nga si Yado Nilmar nga pa-explikaron ta sang Delta variant. Kay damong nagapinamangkot kung wala man si Vice Elcid na lang Leo Aksyon Doors, no? Si Vice Elcid na lang kay para at least mahimaluan ta ano na ni ang what will happen next, no? Kay may ara advisory actually nga ginapagwa ang sa Public Information Office, but we need sang inang explanation gid mismo kag pagplastar sang taga EOC. So kabay pa si City Ad ang dira or Dr. Chris Surungon or anybody from the EOC nga maka-explikar sinibala para mabalaan sang tawo. Okay, ano pagid ang mga talakayan talwas sining update sa Delta variant kag sa mobile vaccination activity. No? Mobile vaccination activity. Ang COMELEC, on the other hand, today may exclusive voters registration sila sa Barangay Mansilingan. Tilang tawon ta kon kumusta da? Kag, ano ni karatuod do? Dira sa taga Ilog, abi, may I have your attention, alin sa mayor nyo da, hasta sa inyo sininga Municipal Health Office, ano ang natabo da sa inyo? May tuod ni nga may ara isa ka barangay da sa Ilog nga nagpatigayon piya sang misgay. Inano maning Ilog nagligad to nagstaring sila da may isa ka barangay man to nga may pabulang nga didto naggintunaan sang tuman kadamo nga tuman kadamo nga mga kuano nga mga problema balasang linat nanay kay ti may bulang ya mo o dason Ilog mangyapon sumong may misgay yan ano man nga gadgad ini tuon ni kap gapaninguha kami makakuha sang to sa balikutok kuno ni ay nano ini man kay nakita namon actually na post iya man ni ka admin sang Municipal Health Office nyo da nano inang natabo sa inyo o ginawa ka probinsya subong magkapaninguha nga magkapakigaway kontra sa COVID. Di mo niya naguluwa yung informasyon. Alas 8:17 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amo na so parang pila ka madalag ko nga mga balita nga tuntutukan. Karon niya nga agad dari sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, ang mga city officials ta today daw, basi ko nag-meeting pa sila. No, kay halin kay Mayor
pakadto sa kay Vice Elcid. Si Vice Elcid way manday si City Adm ang kag Dr. Chris Surungon, nobody is answering their phone. No, basi kon may meeting pabla sila, ti importante tani nimo nga may baluan ta kun ano na ang sunod nga tikang ginahimo sa city, ha? Kay bangod sining sitwasyon mo, hamakon mo yang ang report, ang mando sa alkalde nga dapat may mga lockdown dira nga patigayunon kapin pa sa sumag, no? Si Kapitan Carmona basi labot Aksyon doors kung kay basi si Mayor Bing basi kung may meeting pa man sila agani kay gusto ta i-check karon ano na ang natabo da, no, sa inyo, nanong mga tikang ginahimo subong sa city government kay sa sining nga sitwasyon nga ang gina-expect sang kalabanan makabangon kita mo nga ining parte bla sa COVID di tani matapos-tapos tani siya nga magabalik kita sa ginatawag nga mas manubo nga quarantine status. Ti Diyos kumiyo, gulpiada. May balita nga may ara sang Delta variant. Naway kita gambal nga ti amo na ginakadidling, amo na giniya ka, daw ay nagitsansa, daw problema kita luwat. But, kung hindi kita kay balo diri, hindi ka balo mag-approach kag attender diring aton syudad, siling ko basi magpariyo kita sa iban nga mga lugar nga mas istrikto nga quarantine status ang ipatuman, no? Basi kung mas istrikto nga quarantine status ang ipatuman sa ulihi. At kay gusto naton i-check ini mo ang balita nga may ara na sang instruction actually, no? Si Mayor, ang EOC, no, ginatingwaan nila nga maplastar ini tanan-tanan. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero i-check ko lang kay ari sa aton nga linya di workaholic nga kapitan dira sa Barangay Sumag. We have Barangay Captain Rodney Carmona diri sa Aksyon Hotline. Kap, may nga gasi mo? May nga gasi mo Aksyon Art, sir. Tayhopon ako kag sa pamati sa Aksyon Radio. Salamat. Yung Kap, nagtawag kami sa imo kay siling kukibot kong balita nga isa sang mga nagwa sa report iya sang city nga dira pa sa imong isa sang case ng Delta variant. May instruction na si Mayor to be exact or specific again padala sa imo, Kap? Yes, sir. Ako kagabi na nawag sila sa akon. Hindi pa katuan na yun sa atong mga birds sa subong nga aga pa kag masil off to ang balay gate. Kag subong pa kadto subong ang EOC, no? Upos kay Dr. Surungon, ako man lang kadto na mag-subong. Kag-evaluate naman kung astagin naman din ang lockdown. Kaya kung mag-lapit-lapit ang ilang mga panimalay i-lockdown din naman. Okay. Pero without mentioning kay kabalo kita si Kwawi maniguro nga i-mention tagi kundi ini exact address ang tawo ni. Although nga may ara na ginabutang ang EOC nga amuning edad niya 71 years old, ang sa Banago, ang sa imo daya area, mga pila ning edad niya yakap? Yang is 30 years old, pregnant siya, no? Kaya papaswag din siya last August, August 14 lang, o 15. So, basta 6 weeks na nga pregnant, dapat mapaswag ka. So, positive ni siya. So, after that, yung quarantine siya. So, rin reswab siya, na positive naman. Wala ko ka explanation sa doktor kagabi daw, hindi ko manugit. Pero gani iba, maguton ko pa ron kung nanugit ang tabo siya nga padala ko sa TUH itong iyang specimen sa iyang kag amuna na balaan nga Delta variant. Okay. So anyway, 32 years old siya nga nagabusong. Yes, sir. So, subong Kap, at least no, sa mga taga-sumag dira, mas mayo guro at least kung sinoong may direct nga contact sini sa ila o basi kung nakahalubilo man, mas nami guro coordinate na lang sila sa imo office or sa EOC so that nga may mahimo katikang dayon nagaton siniman nga actually na istorya na sa kagabi ni Dr. Jocampo kagti ang mga parente makiingod yan ang istorya na mayroon kami subong list of swab namon, no? Kasi ang swab subong mga kapagto na di taupot sang EOC
Kag tanan nga na cross contact ya kag household sa i-swab ni tanan sa kung adlaw. Aha. So pati ang banaya sini kay ang pagintindi kung do banaya ara go Obras Hospital kap no? Yes sir, ang banay ko obra di sa isang hospital sa Bacolod. So amo na siya istorya na sa gabi ni Dr. Jocampo. Aha. Pero inang lugar na nila, hindi man na makonsider naton nga do ka thickly populated, inang do ka damo gid labi sa nagahinabay da. Daw hindi magid ang lugar ta hindi mo kay populated pati ay mga panimalay man gid pati nakalaka man gid. Nakalaka. Okay. So mas maayo nga at least daw may ara man gap da mga balay nga hindi iya dikit-dikit gid nga inang kun i-shield off naton da inang halimbawa kung balay lang nila, at least ang tao may mga iban nga mga pumuluyo, may malabayan pa man on option nga iban. Oo. Magani lang nga sumong evaluate namon kung hasta may opportunity nga mga contact tracers, aton research kag ang EOC, kag evaluate naton kung hasta kita sa dili kami masilo, kag amo na kag i-request sila naton nga sundon kit ang quarantine kung talaga adlaw la quarantine. Okay. Pag hindi kinay magwa piti sa nabuluan naton ang dila variant ni contagious ni kuno tama. So airborne kami. I hope maintindihan mo nila ang aton nga tikang spot. So sa mga pumuluyo da kabalo ko bisan di tani pag-mention ang exact address, may makita nila na ang ginahimo naton sa mga pag-shield off sa lugar. Kap, anong mensahe mo sa mga pumuluyo mo dira sa Barangay Sumag? Siyempre sa ato nga mga sumaganos, no? Hindi lang dito magpanik. Ang observant na permis ang atang health protocols. Kasi kung mo lang himuon sa gwa, hindi lang magwanay, no? Kinahingi uwi sila tanan nga pavaksina ka mo kay ang ina gani nga may Delta variant, vaccinated na siya. Kasi asymptomatic siya, asymptomatic lang, wala siya kapatsag kay asymptomatic siya, nakapabaksina siya. Siguro naguro, no? Kasi sa liwat, sunod na lang health protocols, mag-pray dito sa Ginoo nga hindi lang maglakta ang Delta variant sa ating barangay. Sige, so good luck sa imo Kap, halong kita tanan kag just keep us posted no kung ano pagid ang pwede namon mabulig diri sa Aksyon Radio to inform sa imo pumuluyo dira. Salamat kay Kap. Good morning. Thank you guys, sir. Thank you. Now, i-check ta lang karon kay hindi taman ni maawat subong ang taga-EOC mo. Ang communication ni Dr. Chris Surungon medyo sirado kay on the way to sila subong no sa may area sang Barangay Sumag. May isa pagid nga case ang Delta sa 71 years old ini, lalaki, taga Barangay Banago. Ambot may number kada ni Kap Ricky Mijares. Kay parang kung hindi ang taga-EOC, marikta na lang ta sa mga barangay niyo. Kay parang at least may baluan tabla. Kung wala kada action door, si action dyan, may ara na siya number kay Kap Mijares mo. Kay two cases ini mo. No? Two cases ini. Ang sa Bacolod City nga na-record as Delta variant positive. May mga member man isang family, halimbawa ang sa may area sa Barangay Banago, no? 71 years old, ginswab sa July 15, may ara man iban nga members ng household nila. Dapat ini-check gini siguro kay kabalo ka mas dasig kuno no? Ang Delta variant based man sa Department of Health ang paglaton sinibla. Now, isa lang galing nga bisan ng DOH ng Gambal, nga kung fully vaccinated ka or nakapabakuna, at least, madipensa ng lawas mo Pero subong ang city, ang mando sa alkalde, nga kinanglan, localized containment measures, surgical lockdown, na sa mga residential areas sa sining duwa ka lugar sa Sumag kag Banago. Okay? Amo na ang order sa alkalde, kinanglan may ara sang surgical lockdown. Tibod lang nga ni may kun makita mo ni yawen ni ang galakat ng siling mo may kuan siya ho, Delta variant siya ho. Now, why kita nag-create sang kadlok gid sa publiko, but we have to prepare. Kag dapat mangin alerto kita kag kun pwede pa lang, please
hindi na lang anay o bralagaw, please. Kung hindi gidman nisisidad. Kung hindi gidman ang lakat mo sa sagwa, importante. Kung hindi gidman importante ang imo matransaksyon, no? Essential ang imo pagwa, please stay at home. Sige, why amuning siya ka sitwasyon gidiyang ano abing mahimo mo daman, no? Bangod sa sining latest subong sa Delta variant. Now, i-check ta lang ni karon kung ano ang matabo sini kay supposedly subong ang highlight kung tani ning mobile vaccination mo. Tuod lang ang gina-expect ko yang mangin sentro sang istoryanta subong aga ining paglibot sa mga mayor nga merkado sang bus ni sang city ho. Di paano pa ni mag sige guro yung activity pero temakon mo concentration sang iban tong mga opisyalis sa city kundi na divert naman ho. Ang momentum balang sang nagapadayon nga vaccination activities ng city, di may na-divert Bakon mo yung gulpiada lang, may record kita nga Delta variantes bakulot. Anyway, i-check na lang nagkaroon kag ang update man sini, kapin pagid sa taga Department of Health, i-try ta sila balikan, kay ti sila ang authority sini nga dapat makahatagid information sa public, no? Dapat makahatagid sang informasyon sa publiko kag ang mga advisory nila. Very, very vital ini sa sining sitwasyon kag challenging time after nga Bacolod City nagka-record sang duha ka positibo nga kaso sang Delta variant. Aksyon Hotline 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought to you by
nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Biyernes kitang presentation August 13, 2021. Si Kapmi Harris kaayo nung dugay-dugay lang siya mahatag makapa-interview kay sige pa kuno ang pangita na to ay way pa matultulan ni pero actually kung lang taon mo July 14 no ang isa to kag dason ti last month pa no na paitalom sa swab ini sila ti kon isip-isipon tano na ayo na gani ning iban asymptomatic man actually pero ti amo na bla sa sulod sa isak bulan ni kundi na niguro naka labot niyang mga kontak o direct contact nila no i-check na lang ni what basi kung magsabat na si Ma'am M ang kag si Doc Chris i-try talang bi Aksyon door mad kadamo gid siyang nagademand subong silang yati nano ang advisory sang city morning dira kay Toto Berto anong kaningalan Berto anong ngalan Berto ano ang apelyido Berto ni Maricel bukas Toto Bert be Toto Bert ga-monitor siya karon nga aga no sila ni Maricel dira kag the rest no so mga taxi driver ga-monitor man salamat gid sa inyo.
Salamat sa pagtutok gina. Gina-off niya gyapon. Tiba si kung sige lang biyong nila no? Sige. Salamat gid sa inyo sining way pagid siya. Sige lang, okay lang. Kay anong tara kung subong ang asikaso ni siyang taga city kung paano mapadasig ni. Why gito ang kagabi yung interview ni Aksyon Bray, why ito na number ang taga DOH? Kay para tani maka-explicar ni sila. Pero kung why man, okay na lang. Pakarunan ta na sa udto kay parang at least maplastar tani ang update bala kay kadamong pinamangkot abi ti makon mo tuod gulpiada lang niya pagbugtaw mo pagka sang kagabi okay pa pag-aga pagbugtaw mo yan balita may delta variant na. Amo na, no? Actually, amo ning Delta ang ginabantayan gid because amo ni siya ang nagdulot sang damo kakalitan sa iban nga mga pungsod, no? Nga nagtalalaas ang kaso. Ayos. Good morning, galidra sa Bindiran sa Villamonte, ho. Ga-monitor sila da, no? Salamat gid sa inyo sining monitor da, no? Thank you gid sa inyo sining mga pagtutok dira, no? Kay kahapon nagpadala sila mensahe ti na nabili ni ang cellphone naton, no? Sa Binderan sa Villamonte, Reggie Valencia Tilanas kag mga Bender Boys, no? Bender Boys. So, salamat sa inyo ra sa taga Villamonte, halong kamo permi. Ayos. Ari pagido, iba na mga mensahe. Elizabeth Malaka Gabala, stay safe everyone, have a blessed Friday. Salamat gid. Jima Amar Morales, nakaluta siya kuno. Sherilyn Oro Javier, thank you for listening. Araman si Jansky Salmiti. Salamat gid. Happy birthday kay Sis Giselle Salmiti sa Binalbagan. Pelton Lipura ara sa Pasay City. Christine Minies Villalobos. Yang mga taga DSB da, no? Sa Pandanon, Energy Fans Club, good morning sa inyo. Nathan Borromeo, Monitor Man, thank you. Ters Vergara Sancho. Mary Jane Dongkoy. Sige. Punta tayo, kabudlay ngayon ang ginabaliskan yung ngalan, yung lang inang kabudlay basakon. Diding Alhuamiento, Ligay, Villaris at Sibar, Ters Vergara Sancho, Milili Oligo, sir. Idol, may agada si mo, may lang pagpangapi. Santa Ana, Elin March. Happy 52nd anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Allen Louis Himotea, thank you. Great mag kuno pamilya Esteban, gamonitor siling ni Ihada Winilin, no? Salamat. Jenny Mujilio Galabasa, watching FB Live from Palmas del Mar Subdivision. Rinabel Gamboa, araman si Mr. Felix Impio. There's Vergara Sancho. Santa, nabasa ko na niya. Hindi lang multiple send. Catherine Lavadia Zulueta. Idilao sa Victorias, upod niya gyapon ga monitor da karon nga aga si Nanay Isabel. Ayos Rochelle Fulgencio Susana. Naisil Pabol. Morning sa Pabol and Morales sa Cabancalan City. Athea Kim Ereman, Ters Vergara Sancho, Tuto Ping JM, Ramil Dumalay. Thank you, Gid. Good morning. Li Pong, araman sa Macau, China, upod kay Tita Elma Lusok Polidario, kag retired Major Paterno Turalba. Amigo ko dra sa may inayawan ko yan, ano nga purok na idol sa sumag para ma-aware man ang tao sa lugar. Ati sige, pabalon ta kakaroon sila kay ang exact dra no nga address. Ara ka da subong sira. Ubi ko ato kasi nayawan. That's Averia watching kami diri sa Barangay Sumag. Salamat gid Hil Javier, Lito Dayap, Araman Erwin Dicaturia Gonzales, Romela Ilostri Arivalo, Dino Alec, Alex Monteza, Jocelyn Song Comedia. Morning. Ang kagabi nga interview. Hindi na lang kayang
interview to ni Aksyon Bay kagabi doon na sentro to ya sa kwan ato blang party sa bulong to yang sa bakuna bla nga kun ibakuna mo atong ginambal ka doktor sa Manila nga kun delikado kuno ang vaccine ikumparar sa virus lalo amo to yang nasintruha kaya lang ka-explicar kagabi ka doktor sa DOH sa Delta variante pa karon taning guro Si Sir Ernie na lang kay may tiyog sila sa merkado kung kumustahon ta subong iya. Kung dayon to kung why ni maapektuhan bagon sining panibag-o naman nga kwano nga update balas Delta variant. Sige si Kira Kaburog. Gamuritor man sa Kaburog sa Murcia. Pamili Kaburog kuno. Mario Bacauco Irad. Lily King Josie Lynn Amado Ladua Jr. Oy, parinti ni si paring Juan Guro, no? Agent Tarag siguna, no? Ang mga Ladua family dira sa may Bago. Salamat sa inyo ha. Thank you Gid for listening. Ayos, i-check ta lang na karon kay do alang-alang gid ang taga EOC Subong no? Ang ginabisi-bisihan la Subong, muni ga follow up sila sang mga nagkadto kuno si Dr. Chris Surungon dito sa may area sa Sumag. Tiyang sa Banago ga pangita pa man to. Ga pangita pa si Kap to ya. Ti sige ya. Hindi pa kuno pwede. Ti sige lang. Kay gasige pa sila. Sige na lang. Ma-post lang ko for some commercial para maiban ko ning isa ka 5 minutero. Pagbalik ta, katuan na si Sir Ernie Pinida para na sa ila ginapatigayon karon nga paglibot sa mga merkado sa mobile vaccination activity. Aksyon Hotline 2006 1 for best public affairs program for radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang Rami-ramihon ko lang ni Ario. Atensyon sa mga nagawiyat sa Alpunda, managtag kami dia, promo Mayari na kami yatag sa inyo 500 pesos sa mapalaro naton nga winner. Sa Universal sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na
kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pagini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayo, sino ba lang mapalaro natin nga winner? May harap na kita, may nakasabat na yado. O, sige. Ang test ko nagbalik after commercial, nag-draw na lang ko di kaina, no, para at least makatawag na yun si Don Elmar. Kung ang inyong cellphone, i-check nyo, basi subong nag-ring lang daw, ay nyo ginasabat, oh. Kanugon, kay basi kung inyo na nitaning premium, 500 pesos, makatup na karon sa iban, baw! Ay, kanugon gid, no? Kanugon, kinanglan patunugi ang inyo sining nga mga radyo dira, na? Kabay pa nga nagamonitor siya, ari na ang aton winner karon nga aga. Pila ayan ang baw kalayo sang lugar niya. Sige. Hello. Hello, sir. Oy, may aga. Kagaman. May aga. Si Ma'am Cristina Montesino, ine? Oo, sir. Si Cristina ni Montesino. Montesino. Taga diin ka gani? Ha? Ano ganing address mo sa diin? Diri ni sa, sir, Mamaylan. Barangay San Antonio. San Antonio, Himamaylan. Si Aksyon Art, Aksyon Radio, Bacolod ba, ma? Ay, oo, salamat. Sir, nga natawagan mo ko. Oo, ay, hindi, nanawag ko si imo kay ma-premiuhan, takatan ni 500, okay malang na? Okay, sir, ya. Para makapakal bugas. Ahay. So, nagkapamating kagid sa Aksyon Radio, Bacolod? Oo, sir. Sige. Sino mga kilala mo, di? Si Wilma Sugaton, si Rex Cantong, kay si Brian Mordin. Wow, very good. Grabe. So, hindi ka nakapag-iawaton da kay do ang imo mga hinigtan, no? Nagakinuha, naghinuni na, buburi na da. Ma'am Cristina Montesino, congratulations, nagdaog ka 500 pesos. Hulaton mo lang, manawag lang liwat ng station sa imo. Sir? Congratulations, siling ko, madaog ka 500 pesos. Salamat, sir. Oo, salamat. Sige. Ibakal mo na kung anong kinanglanon mo, Hulaton mo lang ang amon sinipagpanawag liwat sa imo nang. Oo, sir. Sige, pilagan ng edad ni Ma'am Cristina? 35, sir. 35. Sige. Salamat, kid. Okay, salamat. Congratulations. Sub sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa Aksyon Radio. Sa aton sining winner, congratulations sa inyo man nga way pamagadaog. Sige lang no? May harap pa kita pila ka mga draw nga patigayunon, di lamang diri sa Aksyon Hotline kundi sa iban pagin nga mga public affairs program. Sa Aksyon Radio Bacolod, bantayan nyo lang ha, basta may entry ka diri, may chance kagid nga magabutan kag matawgan agon magdaog sa 500 pesos. Pagpasalamat ina sa Aksyon Radio Bacolod sa inyo padayon ng pagsakdag, pagsuporta sa tanan nga mga program sa malawig na nga tiyempo, manog 52 katuig na ang amon sini nga pagpangalagad sa mga Negrosanon kag Bacolodon. Ayos So sa non-winners dira nga may entry, may chance pa kamo, hindi magdula sang paglaom. Ayos, alas 9:07 na kita. Now, ibalikan ko lang ang pila ka mga way matapos nga topiko karon nga aga kay at least para maka diretso kita gilayon dugay-dugay. Si Sir Ernie balikan ko lang na karon pero basi ara na si Dr. Chris no kay para at least may ara giblagay dance kag hustong nga panugyan from the EOC
parte sa Delta variant, grabing mga share, no? Amo na gani hambal ko, basta gani may mga balita nga mag-trend, mga trending nga mga news. Kung kaysa bisan fake news gani mo, once nga why man niya siyang limitasyon nga kung piki nga balitang imo nga i-post sa social media, may ara man yung mga tao nga why anay gina kwan, no? Why anay gina check ba lang source kag antes i-share ti amo nakabudlay, no? Pero anyway, ginatry naton gini nga ma-inform kita nga mga ka-aksyon, no? Naton karon nga aga, no? Sa mga nagapamangkot, standby ka mo ha, because kaina paning aton actually paninguha nga ma-contact sila kay para magkuan niyo, para makwantas ni pabalo naton ang publiko. Aksyon Thursday, Wyged. Alas 9:09 na. Sige ayos. Si Dr. Chris. Si Dr. Chris, sige. Ibutang lang siya sa on-air kay ngagawang ko lang siya. Online sa Hotline. Ang kabalo ko busy gini si Dr. Chris Subong, pero ayuon ko lang siya na idri sa Aksyon Radio Bacolod bangod sa sining isa ka breaking news o kung isa ka developing story sa Bacolod City. Dr. Chris, Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod, Doc. Yes, Aksyon Art, ngayong aga sa para magkita sa ating programa. Good morning. Salamat yun, Doc. This is not a good news for us sa Bacolod, no? Especially ang natabo nga new recorded to variants of COVID ng Delta 3 sa Bacolod City. Tell us, ano sarang pinaka-latest subong kag mga action taken by the EOC? So ang aton subong i-report no, sa atong pumuluyo, sang kagapon nakabato ng Office ni City Mayor Bing sang balita nga sa specimen nga gipadala naton for genome sequencing alin sang July 9 to August 9. Initially, may duwa na nagpositibo sa Delta variant. So, insigida, nagpatawag si Mayor Bing kagabi sa meeting sa Emergency Operations Center para at least, no, aton ining kontrolon kag aton din implement ng mga protocol na nanungod sining identification sa Delta variant. So, kagabi pa lang, na-instruction na nato ng ating mga kapitanes sa Barangay Banago o Barangay Sumag na i-seal off ang panimalay sa nagpositibo sa Delta variant. Pagkatapos, subong ni nga aga, sa matter of fact na habang nag-istoryanin kita, pari kami di subong sa balay, no? Sang isa sa nagpositibo, no? Sa Barangay Sumag, binaswab nato ng bilog na household members. No, pagkatapos ini isubmitir ta ini sa aton molecular laboratory, no, then ang contact tracing natin ari naman diri para mag-contact trace ang ilang second and third generation close contacts, di magulat kita sa resulta, no. So amo na aton subong ginapatigayon ng mga measures. And then karon sa hapon may pagahiwaton nga press briefing si Mayor Bing agud to maplastar sa pumuluyo sa syudad ang tanan naton nga measures na gina-implementar na nungod sa Delta variant nga ini sa ating na syudad nga gina-implementar na siyang nagsugod nga identify na may Delta variant nga na-identify sa syudad sa Manila. Aha. Now, since nga medyo lawig na, Doc, no, ang distansya bala July pa gin swab and then ang result do mo din na delay, ang worry tadi ang back guro no, ang pagbalik bala sang mga contact tracing ni sa month ago siguro amo na matabo, Doc, no, sa pag monitor kung sino ni mga na contact o directly na sugilanon sang sining pamilya. Okay. Kung ito action art, tanan ina, naubrata na sa na-identify natin sila nga positibo nga kaso. No, ang duwa nato ni nga pasyente. Tanan ina, na-identify na nila close contacts, na-quarantine na sila, na-isolate na mga tanan nga positibo. Ugaling, gusto lang nato na-identify kung ini nga Delta variant, may history of travel na iniduwa, wala man. So, butsingon niya, rakit nga local transmission. Amo na subong, ang aton nga ginahalungan, kag ka-alarma kita. That's why nga tanan nga measure subong gina-implementar ta
sa syudad para agud to hindi na magdamo, no? Especially na for the past 3 weeks na maintenance nato na double digit na ato nga kaso, no? As a matter of fact, kagabi, 19 lang gid ang na-record nato nga fresh cases diri sa syudad sa Bacolod. Galing ini nagapabalo lang hindi kita maging kampante, maghalong gid kita ang minimum health protocol obserbaran gid, no? Kagabi na gid tanan gid nga wala pa nagpabakuna, magpabakuna na. In short, ang EOC and the city government Bacolod is still on top of the situation even nga may Delta variant kita. Yes, Aksyon, Mayor Bing, and together with our city officials and the Emergency Operations Center is very much on top of the situation, and we are coordinating with our barangay captains in the local front para at least ang atong tanan nga PDITR strategies, particularly ang prevention, detection, isolation, are in place. Sige man libot sa atong task force disiplina, sige man ang atong health education, kaya atong nga bakuna for the preventive aspect. For the detection, sige man atong swab oil policy, at sa isolation, just 2 days ago, nag-report ang aton isolation na extraction cluster na zero backlog ita. So, both silingon, tanan ng mga positibo nga pasyente, aralip tanan sa isolation facility. Wala di kita may nabilin sa ila panimalay. So, both silingon, wala di kita sa positibo nga ara sa mga balay o kabarangayan. Kaya tanan ara sa aton isolation or quarantine facilities. By the way, Doc, kundi luwas na sa suma, kundi ang banago to, anong latest ng medical o kung ang kondisyon nila sila, okay na gid sila yan, Doc, no? Ang mga patient? So pag ni tanan sila mild asymptomatic, no, wala gid may na hospital sa ila, tanan sila recovered. As a matter of fact, iniari sa taga-barangay sumag nga nagabusong, apil na ba? Wala gid sa may ginabatsag, no? Kasi yung mga kabataan. That's why nag-express gani siya ng concern na manuglapit na siya manugbata by September 9 ang iya na schedule. Kaya hambal namon, hambal ko sa iya, bago magtikilala natin implementar ang protocol na local containment. That's why na-fill off ikaw, tanan mga household members na close contact, i-swab natin, then maulat kita sa result karon sa hapon, then hopefully kung mag-negative, pinapadayon lang kita sa ating quarantine protocol. So bali dra na lang na siya sa balay niya o i-extract ang nakagdalon sa facility nga kung in kaso dito lang siya mabata? Kung magpositibo na siya, no, tidalon tagit siya sa ating isolation facility. Hindi pa man siya subong magbata kasi September 9 pa man siya ang schedule niya sa iyang expected date of confinement. So subong sila wala man siya symptoms nga COVID. So as in recovered na gid sila. Yan hindi na patuman to lang gid ang protocol ng Department of Health once a genome sequencing identified the positive Delta variant. Finally, Doc, sa mga Bacolod noon, ang imo minsay in behalf of the EOC because of this latest nga development. Yeah, no, so subong sini, no, mapipita karon sa hapon, no, alas 4, magapahiwat si Mayor Bing sa isa ka press briefing para maplastar, no, kag maisa-isa ini detalye sa aton nga duwa ka kaso nga nagwa sa genome sequencing nga Delta variant. No, gina-remind nato na aton pumuluyo nga miskara no pa nga variant ina alpha, beta, theta o delta, hindi kita maglipat sa minimum health protocol. Face mask, face shield, hugas kamot kag distancing card. Ang pinaka most effective, no, na measure para hindi kita makakuha sa COVID amo ang bakuna. Magpabakuna kita. Muna ba pero ginamba ni Mayor Bing, magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. So Sir Art, mabuhay ka. Halong ugyon Bacolod. Salamat gid. Dr. Chris Surungon ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Lantawon ta niya no kay karon sa hapon may arasang briefing basiting bon na lang nila ni City Ademang sang IETF ang balita gali subong ay anyway nagpagwa na advisory nung Ed Gulmatico may ganong may ara advisory nga ginpagwa na and placing Bacolod City sa GCQ with heightened restriction sa gihapon no. Sige, salamat gid at least good news ini no nga ang Bacolod City na maintain tagyapon no ara kita gyapon sa ginatawag nga GCQ with heightened restriction starting August 16 to 31 no. Ang importante hindi na ta mag-elevate pa ang Iloilo gani actually na de-escalate sila no magambal ka de-escalate nagnubo-nubo ang ila quarantine status na amon ang Mayo kay ti ginpapanaog sa MECQ na ang Iloilo City.
alas 9:17. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Bao, ang tiyempo ko hindi naging magtugot to kay Sir Ernie Pinida, bao pa rin karang naging langguro sa BBB program, no? Kay, why naging ko tiyempo? Salamat gina, no? Nung Ed Gulmatico, silingya ang pagpangabuhi, subong sang layman nga mga Pinoy sa ibabaw sang kalibutan, nagaribulbar na lang sa COVID infections. Sa bakuna, kag anong ang himuon para hindi magka-COVID. Pero sa mga remedyo general, sa mga hand-to-mouth Pinoys, mas importante kung paano makakaon for the day ang pamilya. But we will not forget the reasons nga mas masakit ang infection kag contamination sang COVID diri sa Pilipinas kag kasyudaran. Kumpara sa iban nga mga Southeast nations, wala ihan manipulations. Just asking. Siling Ninong Ed.
Gulmatiko. Hotline. Why na tagaling tiyempo, ari lang ang reminder ko sa inyo, ako ya Dr. Alfred's Pure Mangustin Capsule. Amo gining nakabulig, ho nagligad to, hindi man mayong Why na tagaling tiyempo sa aton nga pagpangalagad. Aksyon art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.